Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is January 10, 2025, Biyernes nga adlaw. Duha ka mga bangka nagkulob sa Cadiz City. Gun ban kag checkpoints ipatuman sa pagsugod sa election period sa Domingo. Isa ka ginaligar NPA patay sa encounter sa Sipalay City. Duha pilason matapos mabunggo ang isa ka SUV sa poste. SUV ginaligar nagbutsyog. Kag sa good vibes, bisitahon ta ang floating resto sa Kabangkalan City sa tripping ni Roming. Kag anay janitor kag messenger sa barko subong gold medalist sa bodybuilding competition. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, forensic examination natala na ang ipatuman sa mga tulaan nga nasapuan sa Barangay Alangilan sa Bacolod City. Nag-request na ang Bacolod City Police Office Forensic Unit sang bulig gikan sa ilang headquarters sa Camp Crame para sa forensic examination sa mga tulaan nga sa sang tawo nga nasapuan sa kampo sang Tubo sa Barangay Alangilan sa Bacolod. November 12 sang una nga nakitaan ang mga tulaan sang tawo sa kampo kag sinila mga Miyerkules, duha pagid ka mga set sa mga tulaan na na-recover sang katapos ang Police Station 5. May mga pamilya nga taga-barangay Mansilinga nga nagpakig-angot na sa PNP para maklaim ang ilang mga himata nga ginapatihan, ginabdak Hulyo sa nagligad nga tuig. Ginpahayag ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga kinahanglan mapaidalom sa cross-matching ang mga nakuha nga mga tulaan baylo. So kung sa baylo nga basihan, ang nakitaan nga postiso nga ginasiling iya sang iloy sang claimant. Ang mga tulaan ang hindi na makilalaan bangod wala sang nabilin nga bisan panapton malapit sa lugar kung diin ini nagkalasapwan. So, hindi lang kita mag-rely sa identification sa postiso but dapat may ara nga ikandak nga forensic examination to positively identify kung iya. Tatlo man na recover nga human skeleton. Amo to ang aton nga kuhaan sample ang nakuha naton to sa mga sa kampo plus ang immediate kin sa mga na-missing. May matching ba rin? Yes. Sa number 9, dress code ipatuman sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center kada Lunes nga adlaw. Sa Enero 20, mahimo nga sugura na sa Bacolod LGU ang pag-require sa mga empleyado sang syudad nga magsuksok sang ASEAN-inspired kag Filipiniana attire kada Lunes. Ginpahayag ni City Administrator Lucille Halvolea nga ginaabi-abi sa mga empleyado ang pagsulundan sang Civil Service Commission sa tuyo nga mababaskog ang national identity kag culture sang pungsod. Nakasaad sa Memorandum Circular No. 16 sang CSC nga kada first Monday of the month magasuksok sang ASEAN-inspired attire ang mga government employees kag Filipiniana costume naman sa second, third kag fourth Mondays of the month. Gidugang ni Helvolea nga hindi kinahanglan nga magarbo ang costume basta masunod lang ang tinutuyo sang CSC. Hindi required ang mga job order workers sa syudad pero gina-encourage sila nga magsuksok sang panapton nga nagakapakita sang ila pagpalangga sa pungsod. Cultural naman ang heritage. Appreciation of our being a Filipino. So it means dugay na ni wala na practice. Dugay na ni. So Dugay na ni. it's Kaya time para sa kadumdum ko ya long before napatay na kami sa among mga Filipiniana nga practice na kami sa una every Monday. Then So nadula sana na. chimpo nga kwa nadula lang. Sa number 8, duwa pilason matapos mabunggo ang isa ka SUV sa poste sang kuryente sa Cadiz City. Sunod sa driver, hinali na lamang nagbutsyog ang salakyan. Yaring report. Sa sini nga mga kahilamunan, nagtupang ini nga SUV kag nautod naman ang sementado nga poste nga iya nakibiyasan sa kilid kahapon sang hapon sa guwa sang Pacific Shores nga subdivision sa Talisay City. Nakakasang isa ka goma sang SUV. Bangod sa pagkabali sang poste, nagkalautod ang kable sa kuryente
nga nagresulta sa power interruption. Gikan sa sulod sa subdivision ang salakyan kag pagwa sa highway. Istorya sang driver nga si Martin Gilicanaw, automatic ang salakyan kag malawig nga wala makadalagan. Halika sa sulod. Maliko. Oo. Maliko niya gama mo na so hasta kabe ko na lang kami coming mo. Oo. Diretso na sa mo na nagwan si gatapak na brake. Ginbutang ko na ganit sa neutral. Oo. Tiga mo gipilit ko na sa ginan-brake ko pagit wala gid. Dugay na siya ganing wala kadalagan. Oo. Pero gina-drive mo man siya before. Oo, drive ko ni before. Okay. Pero hindi usual sa nga drive ko magabot ng bitiya ko be. Oo. So mo man ila gamit mo. Okay. Ginapadrive lang inisang iyang atiya sa iya kung ari siya sa Negros. Kahapon ko no, pagwa na sila sa subdivision sa hinali na lang nga nagbutsog ang salakyan. Bisan ano niya kapreno, nagasige lang dalaga ng SUV. Dili nagligtada sa poste. May lang ka dili ka sa kilid, sir. May lang sa kilid hindi itong adala nagrikta. Hindi may incoming mo, kabig ko na lang ang manubela Oo. para hindi naman ligo ang salakyan. Pagkabig, wala sa gapon gas, sige sa gapon gas, just kami brake na kami. Oo. Neutral ko pag inang-brake ko pagani. Wala, dire-diretso na sa, dire na kami na, hasta nakabunggo na kami da. Bangod sang impact, nasamaran sa ulo ang isa niya kapasahero. Natabuan man nga may lalaki nga nagamotor nga nagabiyahe halintalisay pasilay. Ginistorya niya sa mga pulis nga nagaimbestigar sa kaso nga nakita niya nga nautod ang live wire gani naghingagaw siya preno pero natumbang iya nga motor. Nawasak ang atubang sang motor kag pilason ang driver. Gilayon nga gindalaan na samaran nga pasahero kag driver sa motor sa ospital. Gilayon man nga ginrespondihan sa Negros Power ang area para mabalik ang power supply. Ginausisa pa sa Talisay PNP ang ini nga insidente. Sa number 7 naman, sa Banuwasang Ilog, isa ka criminology student patay matapos mabugo iyang motorsiklo sa isa ka truck. Patay ang criminology student kasi Christian Paul Yap matapos makabunggo ang iyang motor sa aberyado nga truck sa Hacienda Biaren, Barangay Manalad, Banuwasang Ilog, kainasang kaagahon. Sa inisyal nga report sa Ilog PNP, padulong ang biktima sa Kabangkalan City kag ginaligar nga bangod sa madasig nga pagpadalagan sa biktima sa iyang motor, nakabunggo siya sa truck. Sunod sa PNP, may nabutang man nga early warning device sa likod sa truck apang ginaligar, posible wala ini makitaan sa biktima kabangdanan nga ini ang nabunggo. Giningagaw padala sa ospital ang biktima apang deklarar siya nga dead on arrival sang doktor. Sa number 6, isa ka ginaligar nga katapos ang NPA ang patay sa encounter kay nasang aga sa Sipalay City. Sa video nga kuha sang isa ka residente, bation ang sunod-sunod nga lupok matapos nagluntad ang encounter sa tunga sang 15th Infantry Battalion sa Philippine Army kag NPA sa Barangay Kamindangan sa Sipalay City pasado las 7 kainasang aga. Sunod sa kay 3rd Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel J.J. Havines, ang enkwentro ang resulta sa nagresulta sa pagkapatay sa ginapatihan NPA kag pagka-recover sang isa ka pusil. Ini pa lamang sa karon ang inisyal nga impormasyon nga ginrelease ang Philippine Army. Nagapadayon pa ang hot pursuit operation. Sa number 5, Negros Oriental ang ginalantaw nga ipaidalom sa yellow ukon orange category sa maabot nga piniliay. Patag ni Commission on Elections Regional Director Lionel Marco Castellano inibangud sang nagligad nga eleksyon ang barangay kag SK elections ang 2023 ginpaidalom sa Comelec control ang bilog nga probinsya. Inidalaman sang history sang election-related violence kag intense political rivalry sa probinsya. Kani sunod sa kay Castellano, hindi pwede nga mangin green category ang Negros Oriental. Ang bilog nga Negros Occidental naman ang i-recommend bilang green category. Buwas Enero 11, patigayunon ang Regional Joint Security Control Center meeting kung saan talakayon ang pagpanghanda sa piniliay lakip na ang pag-recommend sa kategory sa kada lugar. Sunod kay Castellano, buwas pa mapatod kung ano ang maging recommendation bahin sa pag-categorize ang Negros Oriental. Ang Gun Ban and Security Concerns Committee na ang mag-a-approve sini. Wala man sa may na-report sang presensya sang private armed groups sa Negros Oriental sa nagligad nga PJSCC. Samtang,
Nagsiling na kon magasiling nga orange category, nagakasayuran nga mayara sang serious threats. Ang yellow category naman mayara sang history of election-related incidents, kag ang green category nagakasayuran nga wala sang security concerns. Pero it's either yellow or orange lang sila, ma'am. Kasi last election, nag-community control, ma'am eh. Hindi na sila pwedeng maging green. They will first make a recommendation pa, ma'am. Kami, ma'am, ang sa amin, ang PGCC at GCC, recommendation lang yan. In the end, it's the Gun Ban and Security Concerns Committee doon sa Manila ang mag-decide. Sa number 4, kahalitan sa paglupok sa Bulkan Kanlaon, nagdangat na sa 128 million pesos sa mga pananom. Sa report sa Office of the Provincial Agriculturist as of January 6, pinakadako agad report nga kahalitan ang sa high-value commercial crops nga 124.9 million pesos. Masobra naman sa 3 million pesos ang kahalitan sa palay, masobra sa 500,000 pesos sa mais, kag sa fisheries naman 130,000 pesos. Sa piyak kabahin, nag-inabot man kaina ang dugang pagid nga mga tolda gikan sa USAID Philippines paagi sa World Food Program. Suno sa kay Office of the Civil Defense NAR Director Donato Sermeno, 1,350 ka mga tents ang nag-inabot. Sa Mamaylan City, nga isa sa mga identified nga tent cities, ilatingwaan nga makasugod set up subong adlaw. Kabahin ini sa pagpanghanda kung maglala ang sitwasyon o kung maglupok liwat ang Bulkan Kanlaon. Kinaklaro niya nga unahan anay gamit ang mga covered areas kag kung wala sang available sa tent city, ang Valle Hermoso sa Negros Oriental identified man nga tent city para sa mga apektado sa Canlaon City. As soon as possible, ang Imaw Island, gin-request naman kung may available siya na manpower sa buong. So, try nila kung may makuha sila. Pero, mata-mata na pa, patindog, no? Sa number 3, siyam ka mga merkado sa Bacolod City hindi compliant sa fire code. Mga koneksyon sa kuryente ginapa-review liwat sa BFP. May report si Nico Delfin. Electrical in nature ang kabangdanan sa nagluntad nga sunog sa Barangay Central Market nga nagtupok sa 32 ka mga stall sa nagligad nga Desyembre 12. Sa ginpatuman nga inspection sang katapos ang Bacolod Bureau of Fire Protection, nagwa nga hindi compliant sa Fire Code of the Philippines sa merkado tungod sang kakulang sang fire detection alarm system kag automatic fire suppression system. Ginsiling ni City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip, 8 pa ka mga merkado sa mga barangay sa Bacolod nga ilagin pa idalom sa audit inspection sandig sa hinyo ni Mayor Albi Benitez ang wala nagasunod sa fire code. Di man kami ka-recommend for closure without compliance, no? But it's up for the LGU to consider our recommendation because nga tanan gini nga mga naton may mga major kita nga mga deficiency. So makonsider to siya major kung bilog na structure just like ang sprinkler system naton, that's a major deficiency. Also ang aton nga alarm system. Ginpahayag ni City Administrator Lucille Helbolea nga kadamaan sa mga public markets hindi lang sa Bacolod ang natukod tinuig antes pa man gin-revise ang Republic Act 9154 ukon ang Fire Code of the Philippines. Sa revision sang pagsulundan sang 2019, gina-require ang installation sang fire detection alarm system kag automatic fire suppression system. Ilabi na sa mga commercial establishment sa tuyo nga mapunggan kag mapahagan-hagan ang halit nga sarang matugas ang sunog. By phase lang ani ng obrahon sang engineer taon-ahon lang ani nga mapatindog ang repair ang stalls. Then eventually in second phase ang fire safety na sang all 3 markets. Lain nun ang ginyan. Lain na siya, Bio. Lain naman na siya nga budget. Very old structure na eh. So, for the time being, regularly inspect lang sa aton city engineers. Old structures na kabay. So, hindi gid siya fully compliant. So, ginakuan nga mag-rehab ta, it must conform with the building code. Same sa mga barangays. Same sa mga barangay. So, kasi una, wala ta na eh. Galing kay may planto ka ba tani nga i-change ang Burgos. Galing na wala naman na yun. So I don't. Ang bago natukod nga merkado sa Barangay Sumag, amo lamang ang ginakabig compliant sa pagsulundan. Tuyo sa Bacolod LGU,
Nga sunod nga matagaan prioridad ang installation sang fire alarm kag suppression system sa tion nga ma-repair ang mga dalago nga merkado sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, election period magasugod na sa Domingo nga adlaw, Enero 12. Comelec nagapahanumdum sa publiko nga magasugod naman ang Comelec gun ban. Sunod kay Comelec Regional Director Lionel Marco Castellano, iya ginapahibalo ang publiko nga may random checkpoints man nga igapatuman. Nagapahanumduman siya nga wala ginatugutan ang transfer of personnel sa mga talatapan sang gobyerno, magluwas na lamang kung ini ang sakop sang exemption. Ang mga bodyguards nga na-assign sa mga gobernador kag congressmen ang magapabilin. Ang sa mga mayor naman dapat naka-apply ang mga natungdan nga opisyal sang exemption. On January 12, that is a Sunday, it will be the start of also the election period and the start of gun ban. Please bear with us because Comelec checkpoint to implement the gun ban will be implemented nationwide. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga motorized bangka sa Cadiz City ang nagkulob. Mga mangingisda ginpang rescue. May ginpatigayon nga rescue operation ng DRRMO sa Cadiz City sa barangay Tiglawigan subong nga hapon matapos magkulob ang duha ka mga bangka bangod sang dalago nga mga balod. May isa nga una natigayon nga rescue kag naluwas kag nagapadayon ang pagpangita sa isa pagid ka persona. Sa post sang DRRMO sa Cadiz City, ilagin sila nga may kabudlayan ang kondisyon sa baybayon, dala sang dalagko nga mga balod pero gabinuligay ang mga residente sang Tiglawigan kag ang DRRMO sang Cadiz para makita ang isa pagid ka persona. Matapos ang pila ka minutos, ginanunsyo sa Cadiz DRRMO nga tigayo na nga na-rescue ang isa pagid ka persona, ginpang check up sila nga duha. Ang isa sa ila nagpamalibad nga madala sa Cadiz Emergency Clinic kag ang isa naman nadala na didto kag nagapabilin siya didto sa karon. Kagyari naman ang pangpabalo namo niya pang pag-good vibe sa inyo sininga weekend. Hilig mo magkaon? Parehos ta eh. Gusto mo mag-relax? Pwede mo ini mahimo dungan. Nagakaon ka samtang naga-relax sa floating restaurant. Kag puno na ang restaurant. Pwede mag-river cruising sang ang mismo nga resto. Nagakaon ka samtang naga-enjoy sa view sang suba kag sa baybay. Ini ang katuan tabwa sa tripig ni Ruming at 9 a.m. Isa naman kaanay messenger kag janitor sa barko ang karon gold medalist sa gipatigayon nga bodybuilding competition sa Malaysia. Isa siya sa 3 ka mga Pinoy nga nagpangibabaw sa international competition. Kilalahon ta siya sa bida sang liga sa Sunday. Nami to kaon sa kuana sa floating restaurant kung may time, pwede gi kamo to makalagaw-lagaw sa Kabangkalan City. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Ma'am Jubeya Janala Natavio, mayong hapon Digicast Negros, si Gerald Legono Estrado, mayong hapon Digicast Negros watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, si Regalado Anali, mayong hapon Digicast Sir Romeo Subaldo, mayong hapon sa imo ma'am. Si Lloyd Navales, mayong hapon ka Digicast Romeo Subaldo, enjoy the weekend. Enjoy man sir sa weekend. Si Mark Johnny, mayong hapon Digicast Negros watching from Barangay Granada. Si Edgardo Amarillo Gulyupin Jr., mayong hapon sa tanan nga tumalanaw watching from Himamaylan City. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Romy Hisem, mayong hapon Digicast Negros. Si Romnick Sir, pa-shout out sa akon manghud si Blessy May Wayong from Manila. Thank you. Shout out kay Blessy May. Si Yek L, o kung panawagan niya si Kim Labargan. Kag si Romy Hisem watching live from DBI, Barangay Kalumangan, Bago City. Kagamoy atong top 10 stories of the day. Tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!